D3 Bio. It will give you... Ako, sir boy, 5 kagina. Wow! It will give you instant energy, and again, hamba ni Doc Sam, will basically increase your satiety level. No? But silingon, gingaan ka enerhiya, feeling busog ka pa ni D3 Bio. Ang nami pagid niya, kay during the time nga wala ka nagkaon sang carbohydrates mo, kag D3 Bio yung usan mo, you might experience a state of ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog, kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 Bio. Ang pinakanami pagid niya, ang ketones is all nga na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 Bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na, pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Hindi naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid so madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo.
nakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isip nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:35. Ang oras, builog na nga giradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men, kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kag Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5. Nakalabot kita sa 40 minutos na ang nakadigad sa alas 9. Taliwat may gabi na sa inyo tanan. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Paz, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan kining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kaga welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Huwag kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dragko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues na nga aton pagatalakayon. Para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalaga. Sa kinandan, maging kaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol. Ay gali patrol. Samtang sa ato sining nga pagpangalagan mga ka-K5, mga ikaw po naton karon mga pila naman ka balita ka information kagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Mga balita nga natipon man sa ato sining mga ka-K5 beat reporters. Tungkol naton karon sa City Hall. Tungkol naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Mga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ang ikaw po naton si ka-K5 Alexis Escalante. Kag pila pagid ka mga information. At tipo naman kay K5 Kim Kaluyo. Sa kinandan po naton diri sa technical side kay K5 Bon Sapio. Sa ato nga news center po naton diri sa K5 Sunny Punay and kay K5 Joy Apin. Sa kinandan ako naman yung kay K5 June Alojado Capulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangaragan mga ka-K5. Today is a Monday, February 4, February 3 pa lang gali. Dasig sa akon sa mga natgam. Kaya nga aton gali ni nga kalendar January pa niyo. Saan pa ni sa Marso sa February man. February 3 na kita. January pa niya atong kalendar. Ako lang nakarumilis. February 3 na kita subong edisyon. Lunes nga adlaw sa bulan sang or sa tuig 2025. Kamusta na kamudra sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan. Kamusta na kamuda? Ayos lang. Kinatamyaw lang nato ng ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati aton nga mga kauturan. Nga mga nagamonitor na diri sa aton nga pagpangaragad sa mga nagapulaw-pulaw pa subong nga gabi. Sa nagamatamat nago bang aton kagabihon baw. Mga ka-K5. Balik na kita sa normal na to sini nga kuana. Sa normal na to nga pagpangabuhi labi na sa mga taga Haro District. Kay nakalampas na mga ka-K5 ang
kaiwatan sa nga kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria diri sa ato sina may distrito Sangharo. Tawhay ng aton nga palibot sa distrito Sangharo. Tawhay ng aton nga syudad. Pagluwas gid lamang sang puwerte nga traffic, like for example ato sini nga matilawan sa tion sang mga rush hour sa ato sini nga city proper bangod sang mga ka-K5 sa ato sini nga mga dalanon nga puwerte kagutok. Kaya nga ato sini nga mga dalan mga ka-K5 sa city proper ang ginhimo nga merkado publiko ni Mayor Jerry Treñas. Nga aton nga mga dalanon diri sa syudad nga supposedly amo man lang tani ni mga dalan nga lagyan sa ato sini nga mga salakyan para nga daw medyo mabuhin-buhin gawang traffic. Nagdugang ang traffic mga ka-K5 kay mga aton nga mga dalanon diri sa syudad kinimo na nga merkado publiko. Naging pangguba ang ato sini nga mga merkado sang Central Market, ang merkado sang supermarket. Rason ang ato sini nga mga dalanon mga ka-K5 lunsay ini sa may mga merkado, laging pamutang ang ato sini nga mga merkado sa dalan. Kundi perting traffic, ari pa yun ang pinakamasakit. Magluwas sini sang ginbutang nga merkado sa aton nga mga dalan. Iba naton nga mga dalan ginbutangan pagit sang parkingan kay magpanukot sang parking fee. Di ko nagdugang pagit. Yan. So ato na karon mga ka-K5 nga pag-istoryahan diri sa ato sini nga pagpangalaga diri sa K5 Night Watch. Samtang sa aton karon nga pila ka mga balita kag information. Oy, tamyaw talang gilanay sa mga gabi ato sini nga mga kauturan nga mga naga pulaw-pulaw pa sa mga gabi. Sinon ni sila. Well, ang mga pulaw-pulaw pa sa mga gabi diri sa ato sini nga nagapamati diri sa ato nga pagpangalagad. Of course, number 1 diri ang mga kuan naton mga taxi drivers, mga tricycle drivers. Nagapamati sa mga gabi si Parikulot. Parikulot, may gabi lang. Pulupong ko, trotindog ko ginakaga. Plastar sa may barangay Kutseros ba distrito sa Mulo Oblao. Lakot sa malakit sa kagalakot pagkato dito sa may barangay Infante sa distrito sa Mulo. Mga ka-K5 nagpalapit sa akon si Parikulot. Hambal ni Parikulot. Sila nga pare. Sila nga hindi ko sila kahimo nga hindi magpalapit kasi mo. So, hindi ko mapunggan sila nga kung gagawin nga magpalapit si mo ka magpangamusta. Sila nga ga-drive ako sa taxi. So, may gabi na sa tanan-tanan nga mga taxi drivers. Kaya nag-monitor diri sa ato sila nga pagpangalagad. At subong man sa pagin sa mga tricycle drivers, sa mga tricycle drivers, kag sa mga naga-drive sa mga private vehicles. Samtang naga-monitor sa 88.7 K5 News FM. Kaya ito pag ito nga nagpalapit sa akon. Ang balya sa akon sila nga sir. Niya John. Niya sok na anda ka bala. Ano ko nga ano? Niya hindi bala sila nga ang hambal mo. Niya hindi bala nga ang hambal mo sila nga kung pananglitan sila nga mag-untat ka na sa radyo sila nga. Hindi bala hambal mo makuan ka mangwali ka na lang. Maupod ka na lang sila mo sila kay Pastor Gideon Kahili kay mangwali ka mo. Siling ko sa iya, siling ko huuman. Siling ko galing kay Manting. Ngati nga nga, way kagapangwali, haw. Hambal ko siya, siling ko, hindi ka may radyo pa man ko. Hindi pala nagambal ko sa inyo. Hindi pala ginambal ko sa inyo, nga kung mag-untat ko sa radyo, nga mag-untat ko sa nga ako, siling nga trabaho, kag wala na ko trabaho. Hindi pala hambal ko, nga mangwali na ko. Hindi may ubra pa ko. Hari po, so, Ariyo ga programa pataka na gabi sa K5 News FM Iloilo lalabot sina may iban pakita mga programa pagit hindi bla. Diambal ko siya, kulinin ko don't you worry. Kasi siling ko maabot ang ina nga call. Nilaban-laban tidra lagi man ko makadto sina. Galing ka subong ang call ko subong siling ko public servant pa eh. Hindi pa kay manugwali. So ayos. So mga ka-K5 may gabi lang na sa inyo tanan-tanan. Ang sinopagid ang ato sila makauturan ng mga may mga K5AJ Cordoba kung kapamati ka K5AJ. So ako lang pirmi ang ginabasol sa aton nga mga pumuluyo sa barangay. Kaya kada sulod ko sa mga barangay, ginasukot nila ko isang radyo. Niya may radyo kada nga dala. Ito din
Tapos kay 5AJ Cordoba to panagtag radyo. Tinga nga ako yan yung ginasukot. Yan ka ikaw galibot sa barangay. Di ba yung kami napalapitan ni AJ Cordoba de. Kaya to pag ito sa may barangay East Baluarte oh. Ambal to sa taga barangay East Baluarte kagina. Sila ya John, Idol. Ya hindi kami gani madakpan ni AJ Cordoba de. Iway dugay na niya adlaw gabi sa niya way untat-untat nga pamati namon sa radyo de sa K5 News FM tapos way kumadakpan ni AJ Cordoba de way kami katilaw sang DTX Coffee Mix di nga kape nga ginapanagtag ipandam na sa nasta ikaw o bati ako tapos K5 AJ nga pamati kada mo maluoy ka man sakon ako ya permi gina kastigo ka mga pumroyo sang Sugilano no sa mga barangay kay mo ka pa nagtag-radyo man oo sa mga pumunuyo pero tika na mo namo sa pangayo radyo din mo niya ginapanghatag ng mga radyo mo naman pero tika na mo namo why tamay mo kay tiga pangayo sa radyo kay gusto lang magpamati sa radyo gusto lang magpamati sa K5 News FM galing why sila mga radyo why nagbakal radyo guro di ka na ikaw gini mabakal kay 5AJ at ito ay sa may barangay East Baluarte sa may barangay Cochero sa may barangay Infante kag sa mga taga barangay Kasing-Kasing Mulo ay diragali sa may barangay Kasing-Kasing Mulo bla tinatamyaw ko lang danay si barangay Kapitan Jima Calzado Kapitan Kapitan, sa nagbalik naman ang imong pagkapinta sa nano man kapman, Maria Ihunes, tigarapon ni Santissima, mano. Nano kapman? Kaya matamat na balik imong pagkapintas. Kaya ka madudla nga sang una, do makaluluoy, ka lang ginasapupo, ka lang gani namon. Ginasapupo, ka lang gani sa mga grupo, nga mga barangay official, sa mga barangay kapitan. Dira sa may distrito sang Mulo, ilabinigit sa may Mulo, Kapihanda. Sang una, do makaluluoy, sang itsura mo da. Ano kaya nagbalik ka sa pagkabarangay kapitan kap? So nagbalik naman ang pagkapintas mo. Ano man? Anong tastada kap man? Nagliwat naman batasan mo. Biko na nagpakabuot ka na. Basi kon basi bala kon maabot naman ang punto blang maghibi-hibi ka naman sakon bla. Hindi na pagsigian na kap ha. Kap, maluoy ka sa kugiringon mo kap ha. Anay kay ginhatagan ka sang tsansa na maliwat sang pumunuyo nga magbalik dira bilang barangay kapitan sa may barangay Kasing-Kasing. Daga balik naman ang pagka wala mo hindi mo makinasing-kasingon nga pamaagi sa pagpanglakat sang panggobyerno sa may barangay Kasing-Kasing Ano na nga klase ka utok na imo naman? May mga pila ka mga pumunuyo dira sa may barangay mo. No? Nga upod kag naglagaw ka nag-upod-upod sa pag libot-libot sa mga pumuluyo ilabi na gid sa mga grupo sang Team Sulong Gugma pinatawag mo imo kag pinangpahog kag hambalon nga hindi paghatagan sa mga business permit kun tungod kay upod sa grupo sang Team Sulong Gugma balo ka kun anong imo nga mga konsekwensya da kapitan ani pag-abuta sa punto nga base malupot ka madot sa prisuhan ka pa sige hagid bla pangita kagid sang galgal mo nga yudi kaka ka ha. Mahimo kagid. Wala talang. Salamat ka kay 5 News FM Iloilo subong ginaprogramahan ko. Kay ko mga laing nga estasyon may imo kagid nga yudi kaka ka. Salamat ka. Ang estasyon nga ini. May mga instruksyon sa amon nga hindi kami pili kapang bakol. Salamat kagid. Ulata nga laing nga estasyon ginaprogramahan ko nga hindi patula ka. May imo kagid. Subong ni medyo palupa tikim pa lang ni Kap. Muno-muno pa lang ni Kap. Napaghulata. Nga base makapungko ko sa programa bla. Nga pangbakol. Base kung gusto magbalik sa prisuhan nga hindi patula ka ha. Karon makita mo temprano pag karon. Hindi bla. Wala sige. Mono lang na Kap ha. Kay barangay Kapitan Jima Calzado da sa barangay Kasing-Kasing Mulo. Kap. Tang
una ikaw ang ginapigos ka paluoy-luoy ka gahibi-hibi ka ngayon di kaka ka may ultimo nga ahaw pagkaon hindi ka kakaon ngayon di kaka ka. Anay karon ka nagbalik ka sa pagkabarangay kapitan daw nagpangisog ka naman da. Ha? Sino nagapaisog si mo? Si Yuda Puga King naman. Bunggoon ta mga duwa karon iya gid. Sa ato sini nga pagpangaragan mga kakipag sa aton nga mga pumuluyo dira. Hindi ka mo magkabalaka, hindi ka mo maghibi, kag hindi ka mo magkabalaka. Hindi ka mo papakulba. Wala sila sa ilang puder na pamatyagan la daw sila ng mga pudiruso diri sa bilog nga syudad sa Iloilo, ha? Hindi ka mo magkabalaka. Ay pang makabato kita sa tanan nga mga bato legal, ha? Ay basig ka pangita ni si kapitan sang galgal yabla, ha? Ay labi na gading iban pagid nga mga barangay kapitan dira nga nagapamati subong. May mga pumuluyo kita nga nagapangayo sang certificate of indigency way mo ginhatagan nga mga yuri pang clock kamo, ha? Igihan nyo gid. Ato sila nga pagpangalaga mga K5 sa iban pa naton nga mga balita ka information. Sa aton karon nga mga headlines nga iban pagid nga mga balita. Mga nagapadulong sa Sunset Boulevard nagamay kon ipaanggid sang tinalikdan nga mga inadlaw tungod sa pag-istrikto sang city government. Kung daw istrikto ng city government nga hindi pwede kakadto dati kundi burawan nyo inyo na lang natanan ng Sunset Boulevard nyo. Dapuga. Bantang ni Mayor Jerry Triñas makakipay gindumilian ako ang pag-inom sang makahulubong ilimnon sa may Sunset Boulevard. At hindi man niya pwede diya mag-inom-inom nga mainom kami nyo kadamo sa mga ilimnan. Nga madala kami nyo ilimnon din sa may Sunset Boulevard kaya hindi man nadaya inang beer house. Tourist attraction inadira. Hindi nadaya beer house. Nga da kamo inyo mainoman. Kadto kamo da ka mag-inom-inom tanong nga rason man. Magkadto kamo da lagaw-lagaw. Kaya magsagi kamo kainom sa dala kamo inyo kailimnon da no patyaga nyo na da kwan beach resort Dapuga. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information. Anwas ang kalinog patindugan sang balor 8 milyones pesos nga eskwelahan sang Iloilo Provincial Government. Ayo pang provincial government kaya nagapatindog pa sang milyon-milyon nga balor sang eskwelahan. Dili sa aton sa syudad sang Iloilo, milyon-milyon mga kakipay bangin panggasto kaya maging patindog sa mga aton nga mga merkado publiko puro utang. Natawag kundi lumos-lumos kita utang. Natawag di lumos-lumos sa utang ang syudad sang Iloilo mga kakipay. Ay puwerte. Istoryan tama nagkaroon mga kakipay dili sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa iban paginaton nga mga balita kag information karon nagadugay may kaupon man naton karon ang latest weather report nagikan sa aton nga mga nagikan sa ato sining pag-asa sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration diri sa syudad sang Iloilo. Samtang sa iban pa naton nga mga balita nasyonal si Senator Bato de la Rosa ginkonfirmar nga siya kunang ulihi nga pasahero sang inang chopper nga K5 nga nag-crash sa may Nueva Ecija nga sa diin nakatuga ini sang sining kamatayon sang piloto. Pila ka mga samtang pila ka mga displaced pogo workers mga K5 ang in report wala sang tinatawag nga interest sa job fair bangod sang sa ginatawag nga mga manubo nga sweldo ihatag sila tamaran sila
Samtang sa iban paginaton nga mga balita nasyonal, mga ka-K5, presiding judge sa Buenaventura multahan mga ka-K5 sang Korte Suprema. Ini may kang tanan mga ka-K5 sa sining kaso ni former Senator inang Laila de Lima. Samtang sa ibang paginaton nga mga iban pagid nga mga balita, sa balita lokal ay CPO wala sang may na record nga major incidents mga ka-K5 sa sining tatlo kadlaw nga ginhiwat mga ka-K5 o tatlo ka mga big events diri sa may siyudad sang Iloilo. Ayos! Wala sige! Iban pagin naton nga mga balita kay informasyon karon naton nga pagatalakayan kay iban pagin nga mga situational report nagikan sa patrol. Subong man iban pagin nga mga balita atong pagatalakayon diri sa ato sila nga pangalaga. Ang mga balita ninyo batian ang buhilog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan ay mga problema kabala sa ginatawag naton nga pamalatian, ilabi na sa diabetes, hypertension, high blood, mga problema sa kidney, kagiban pagid nga mga pamalatian, ilabi na gid ang bukol-bukol sa lawas nga nagaresulta sang cancer mga ka-K5. O ari na ang sabat sa inyo sining nga mga problema. Mag-inom na kita mga ka-K5 sa klinika DTX 500. Kaya ang klinika DTX 500 sa inisya ka nagabulig agod nga madula ang mga pila ka mga problema sa ato sining nga kalawasan ikawan ginato ng iban sini labi na gid ang mga cancer, labi ng sarcoma cancer niyo mga ka-K5. Kabalo naman kamo nga ang sarcoma cancer sa ini karir o kung tumalagsahon nga sahi sang cancer mga ka-K5 pangamo ni sang isa sa pinakamabudlay man bulngon ilabi na kung ara na sa late stage mga ka-K5. Actually sa mga ka-K5 mga duha ka klase ang sarcoma mo. Kaya nga soft tissue sarcoma kamayara man nga bone sarcomas. Halos 60% sa sarcoma ang nagatubo sa kamot tiil kag 30% sa tiyan naton o kon 10% naman sa ulo naton o kon liog. Ang mga pila ka mga factors kung nga ang nagapataas ang risko sa pagtubo sa sarcoma amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sa ato sining nga mga parte sang lawas, genetic disorders o may ara sinatawag naton nga family history sang cancer. Sa mga usual nga mga sintomas sang sarcoma amo ang pagsakit kon paghubag sa ato nga tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magiho nga joint, hinali lang nga pagkabali sang tulan kag bisan wala ini sang inang ginatawag naton mga ka-K5 nga mga rason-rason kag gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga mga kauturan likawan nato ng sarcoma kag iban pagin nga size sa mga cancer. Sa ato sini nga kaugaling kag iban pagin klase sa mga balatian mag DTX 500 na kita kag may TC kada adlaw-adlaw nga kinanglan nato ng Power Duo mga ka-K5 sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga mo ang Klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5 tungod kaya ang Klinika DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ilabi na gid mga ka-K5 nga mapunggan niya ang ginatawag naton nga pagtubo sang bukol-bukol sa aton nga lawas. Mataas ka masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kundi sugar cane extract sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Kag may TC naman mga ka-K5 isa ini ka-alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa aton nga immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula
sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi na kamo maghulat pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton. Proteksyonan tang aton kaugalingon kontra mga ka-K5 sa mga kanser kag iban pagid nga sahig sang mga pamanatian mga ka-K5. So dapat inom kita sang Klinika DTX 500 di Power Duo kag sang Klinika Mighty C di Power Duo sang inang Klinika di Alternatibong Medisina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Di nyo ni mabakal. Siyempre, baklo nyo na sa bisan diin lang ang mga lugar. Labi naging mga butika dahil sa bilog nga nationwide. O hindi gani, order ka mo sa Shopee. O hindi gani, pwede man ka mo makabakal sang Power Duo. Mga ka-K5, ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Sa tanan nga mga Klinika di Alternatibo Medisina and Wellness Center. Diri sa aton sa probinsya kag syudad sa Iloilo. Dira sa Pasig City, ara sa may Salvacion Street, corner Epani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Dira man sa may area mga ka-K5 sang Cosmart sa Banwasang Kalinog, mayara man dira. Pwede man kita nga makabakal dira sa may Orbe Street, Barangay Baybay Norte sa Banwasang Miagao. Pwede man kita makabakal diri sa Iloilo City. Diri sa may dalan sang Ilopes sa syudad sang Iloilo. Upat sang Robinson or diri dapit sa may Centro Birch College sa mga ka-K5 or Centro Birch International College. Diri sa may dalan Ilopes syudad sang Iloilo. Ari diri ang Klinika di Alternatibo Medisina and Wellness Center. Ano pang inaulat nyo? Mga ka-K5, bakal na kamo sini kaya mo ni siyang Power Duo para nga makalikaw kita sa tanan-tanan nga mga pamanatian. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika DTX 500 and Mighty C adlaw-adlaw mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10:07. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang mga Ilonggo naka D3 band. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panundo
Pagdatan ng problema, magbangon kag magluhom sa bago nga paglaom. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nag-Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala sa to. Ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magkapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadadagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag magluhom sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings na kon
bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra na kon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid. Mga ka-K5, gusto niyo ba sang libre nga day sa maabot nga Valentine's Day? Magpasakop na sa DTX 500 and D3 Bio K5 Feb-EB Valentine's Special para sa mga mag-K-sindahan kag mga magkahagugma nga may unique kag inspiring love stories. May libre nga date na, makadaog ka pa sa mga papremyo sa Pebrero 14, 2025. May cash prize, flower bouquet, cake, dinner date, kag free makeover para sa inyong nga duha. Bisitahan lang ang aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 Digital para sa mechanics kung paano magpasakop. Share your nakakakilig but unique love story sa DTX 500 and D3 Bio K5 Feb-EB. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, dugay i-check naton ng daligid lang kay may mara kita nga mga flash report karon. May kang tanan sa sining daw mayara nga drug by bus operation sa subong mga tinion mga ka-K5. Standby ka mo ha. Kaya i-check naton karon ang linya ni ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo sa sining gabi. Diri sa ato sining pagpangalagad bangod sa sining in report kay isa ka drug by bus operation nga ginhiwa subong ilang mga gabi diri mga ka-K5. May gabi lang nagali sa ato sining mga followers. Sa kay Andy Marcos da, mayong gabi gid. Kay Hudlo Montana, good evening. Nadeline Xiaotong, Bengs PSG, good evening. Sa kay Richel Rojo, mayong gabi man. Kay Inilin Villamor, mayong gabi. Jose Erwin Sibiliano Sano, mayong gabi. John Capulo, Tamya Kugalis, tatay ko. Nga naga-shot dyan sa San Isidro. Sano kaupod ni Nongjo Isidro Sano kaupod si Nongjo, salamat kid. Sa kay Joseph Dizon da, sila good evening sir, patamyaw kami sa Dao Capiz sa likod sang simbahan. Sa kay Bobby Hagisan, good evening Sir John Tong Ricabar Candilon, good evening kay 5 John, monitor lang kami dia, ayos Sa kay Raul Lihano, Hustogid Idol. Sa kay Dolphy Calaor, idol nga bawal mga ambulant vendor diri sa Sunset Boulevard daw nga subong ara na sila sa breaks ga pwesto na. Sa kay Romeo Merlinda da, mayong gabi man. Jojo Sidano, may gabi idol. John din ng radyo taman. Way gihapon haw. Hihi, ari pagid do nung ginabira ko din nila. Okay, 5 AJ Cordoba rin ako, ginabira na ko dira sa mga radyo nga pangayo nila. Kay Lowell Evangelista da, good evening idol. Kaina, Kit Anayta sa Tiangge, sa Barangay East Baluarte, ang radyo ko gali idol. Ang nga pagit, no? Pangayo pagi radyo, sus Maria Hiunes, no? Ano ko ni AJ? Daligid lang mga ka-K5 kara to sininga patrol sa sininga mga
with K5 Aaron Lloyd Refoyo sa Flash Report. K5 News FM Flash Report. K5 Aaron sa Flash Report. Go ahead, K5 Aaron. K5 John, maling gabi. Katrisubong sa isa ka drug buyback operation. Gagin patigayon sa Iloilo City Police Station 7 sa pagpamuno ni Police Captain Michael Tuburan, ang officer in charge at the same time sa puwersa sa mga operatiba. Kagini ang nagresulta sa pagka-aresto si John Rasmer Otson, 34 anyos, kag-residente sa isang barangay Bulilao, Mandurriao. Na tigayon or na consummating transaction dirigid sa may barangay Hipodromo City proper, K5 zone, subong nagid gabi sa diin na baklan in siya sa isa ka plastic sachet sa suspected sa gamitan 3,000 pesos bilang buy bus money K5 John. Tapos pag rekisa sa iya na-recover pag ining isa ka coin purse sa diin na sulod pagid ang dugang nga mga or dugang pulo ka mga plastic sachet isang suspected sa K5 John kag na-recover man ri ang buy bus money. May mga lighter o duha ka bilog nga lighter kag may na-recover man nga isa ka unit sa Android cellphone mga K5. Oh, so grabe ha. Botsilingon inang pagdakop sa iya may mga nakuha pagid nga mga pagrikisa siya may nakuha pagid nga mga masubra sa pulo pila pulo ka kwan pulo ka sachet pagid. Yes, pulo ka sachet K5 John. Oh, suma total pangkabilugan mga pila ka kwan, mga pila ka ano gani niyo? Ka sachet ang tanan-tanan nga na-recover sa sining subject. Bali 11 tanan sa K5 John, nakit na rin buy bus item. 11. Yes, 11. So okay, so more or less mga pila na ka kwan, mga pila ang balorya sina. Amo na karon sa K5 John hibaloon ta kay Police Captain Tuburan kung pila ring estimated market value ka grams nga na-recover din nila ka K5 John. Sa K5 John, paano sang statement rin si John, may kantanan rin siya, by bus operation na kung sa pagka-aresto sa iya. John, may K5 John agwado kapulot, tingog lamang niya, why ni siyang video. Why video? Sa K5 John niya. Okay. John, may gabi. Gabi, sir. Oo. Pila na gani edad mo, John? 34, sir. Taga diin kagid? Taga Bulilao, sir. May asawa ka kakabataan? May bulago, sir. May bata lang isa sa lalaki. Bata, isa kabilog lalaki. Pila edad niya? 15 years old na, sir. So, kwat kagid, nitibo kagid sang barangay Bulilao. Taga Bulilao kagid. Oo, sir. Oo. Tanong plastada ni man, ano man, nagagamit kagid man o nagabaligya? Gamit na, sir. Gamit lang. Pero sa baligya, why kaya baligya? So, man, sir, may aralang grupo, sir, uli-uli lang. Okay. So, Botsilingon, kung may mga grupo nga mag-upod sa imo, kag magambal nga ti parts, kuhay ko tubi, kay ulian ko lang, amo nang imo nga ginimo, gakwa ka man sa ginabaklan mo, tapos sinapaulian mo sa grupo mo. Oo, sir. Oo, sir. May taas lang. Okay. Anong trabaho mo gid gani diyan? Paminta, sir. Paminta, pintor. Pintor. Anong mga ginapintahan mo? Balay kon sa lakyan? Balay sa lakyan. Balay. Kung sa lakyan pwede man. Oo, sir. Ti why ka gid sini dugay ka nagagamit-gamit taw? Dugay naman sir po dumugid sila nga ano. Sang una sang tiyempo Tatay Digong gagamit ka why? Gagamit mo sir. Gagamit ka pa? Ti sang tong pag hiwat sang una to sang mga ano gani ini pag surrender naka-surrender ka why? Why kita na sa tukang. Why ka to nakatukhang surrender area why? Pero pag sang amo sadto nga daw medyo mainit gid sang Tiempong Digong naguntat ka kun sige pa imo gamit. Why sa nagagwardya po sa. Naguntat ka pa sa to. Naka-gwardiya ka pa? Ati subong kay why ni Tatay Digong na muna nagkatsansa ka nakabalik naman.
Bahiray, Italiano sang grupo mga ano. Gindalang ka sang grupo, tano pa, kita ka sang daw medyo, kung naglaway ka na maliwat. Ate, oh. So, may paghinulsol ka, kinadakpan ka sang aton nga mga pulis? Oo, sir. Oh, ting bata mo, sino na masagot sa bata mo na kay laban-laban, prisuhon, kagit kinadakpan ka subungo? Why, may kwan? Ginikanan mo, ang ginikanan mo, ara pa man, buhi pa man? Ipirit na ginikanan kita. Siparado man imo nga ginikanan? Lulo ko nagdako. Sa kay lula kag lulo mo, ikaw gali nagdako? Ti ang bata mo, di mo ibilin kay lula kag lulo mo naman? Sir. Ha? Ito sila sa Manila, sir, kay dito badalan mama ito. Ang bata mo? Polisin ito nga sa klase mapulit eh. Ang bata mo gali ato sa kwan sa inang imong live-in partner sa imong ulo asawa? Oo, nasa mama. Ti subong ikaw lang isa ka pangabuhi diri subong sa kwan sa Iloilo. Oo, pag mga pamilya ko sa mga paisa ako. Mga pamilya mo man, baususa. Ti ano panawagan mo abi sa aton nga mga pumruyo nga daw nagaplano pa nga magamit para nga silbi leksyon niyo, para nga ikaw ang isa sang mangin silbing inang leksyon para sa ilabla kay ti naghinulsol ka subong nga nagagamit ka way. Hinulsol sa nila ko. Gani ti abi panawagid abing iban basi pa malang kon makuan mo sila, madala mo sila bla sa hingyo nga hindi na iya magamit kay ti amo nang kagi ka na priso way pa. Way ba sir first time mo ni ti kita mo lang nasos. Gamit-gamit lang imo pero ti na priso kay imo iya ho. Basi kung may panawagan ka sa mga gusto pa na magamit pag ito ang illegal drugs diyan. Ang panawagan ko sa gusto magamit sa drugs. May buhat na mga mo. Muna sir. Balaan na Manila na, no? Sir. Sige. Salamat kay diyan ha. Salamat sir. Okay. Sige, so hindi na ko mamangkot kung imo to ang ang pulo ka sa shave la. Kay ti akuon mo na karon nagadugang pa na karon pero kung si ikano ya bahala da magtubang da sa pulis naton. Yes, sa K5 John. Okay. Sige. So mga 11 ka sa shave ang hambal niya kung may magpaupod kang may magpadala sa iya, ti ginadalaan niya man kay ulian lang. Tiyan mo na siguro ti siyempre kung magpadala kag ulian bo chilingon baligya man nagyapon. Kay Baron. Yes, amo gid sa K5 so naglain ang senaryo pero at the same time parehas man nga nagaduso ikaw sang illegal nga droga. Yes, amo magyapon. Pero kita ko ang mga na-recover sa iya. Do mga gulugagmay gawa nga sa siya, no? Yes, sa K5 John, gagmay siya doon na elongated sobrang pagpamutos. K5 John, lain-lain na may kuan ni saya pang panggalamiton giniya sang isa lang niya katawos guro, no? May posibilidad daw na putos-putos na sa balay nga inang panggamit lagi sang para sa isa ka tawo bla. Yes, may posibilidad din sa K5 John. Kaya kung tanawon, gamay kada plastic, may harap man nga dugat pagbilog, may harap man nga nagdaw lunsay pod sa K5 John. Amo gani. So 11 tanan ka sachet ang na-recover sa sining subject nga si John nga taga Barangay Bulilaw sa distrito sang Mandurriao, K5 Baron. Yes. Tiway gali ka pamangkot kun siya kakwa kay laban-laban di man sa manugid laban-laban gid Tiyan mo gid. Diyan na ni cooperate na siguro sa police na konja K5 John. Di naginulsol naman sa K5 Baron. Hindi nagurkin ang lanon pa nga kantahan ano man nahidlaw kamo sang kanta. Well, depende. Laban-laban tinahidlaw sila K5 John. Ano yung problema? Guro na. Matsyag kong mga pulis gini mo sing kasabad sa mga pulis ni Juan. Anay kay daw nalipatan ko ng kanta tadi. Ara naman gini, matsyag ko nahidlaw ang mga pulis guro matsyag kong nahidlaw sang kanta mo. Kita mo nagubra naman ka pinangdakop sila ho, te. Ano naman ni karon ni mapilitan naman ta sini kakanta ni K5 Baron. Ambal ganitang ano te, sang nag-idol si babaye. Nga babae. Kaya doon daw ko sang mahumok at
natingog ni Idol Joe. Ara naman. Babae kay sa kon mo nandugay mga tadya 25. Daw lawas siya, daw si Pipsi Paluma bla. Grabe ba? Hindi ka magsiling base kung ako naman si Vic Soto, kung si Tito Vic ang Joey. Abi mo sa akin, hindi ko updated Hindi, ano lang yan. Ang katahong ng blasang actress, kay K5. Okay. Grabe ka damo-damo sa mga si Pepsi Paluma niya, tigulang na niya subong. Dinayahan ganito subong. Ano niya ang sandala? Ha? Kanang pelikula niya bala sa una ka K5 John. Gani. Murina. Tinayahaw, sino na saya? Ang babae nga na. Si alias Virgie. Abi ko na si Rakisa na naman. Awen ako kita ga comment si Rakisa kag si kuan sino ganing isa ping may migay na nga nagaupo-upo nga pa kuan di subong. Bigo to sa kuno ka K5 John. Sino si Rakisa? O to bigo to sa kuno? Bigo sa pag-ibig. Oh, ay ba, February 14 but silingon bingkong sa no? Tapos gitu gaplak kita, why kita. Ano abi hindi ka mabigo, ano kay ginapang sunlog mo mga lalaki mo. Kadlaw-kadlawan mo ng mga lalaki. Tailan tawag ko ni why na sa may mapatol si mo. Hindi black K5 Aron. Ano mo gina-K5 John. Sino ganitong migay din nga naga-intra di permeng hambal nga shoutout idol, shout out. Hindi mo shoutout pirahon niya kanina. Si Kwan Galito, si Bilyabel. Basiga pamati na sila guro nga duwa naman subong nga galing wala sila ga kuan ho ga ano ganin ka comment. Hindi na si ang idol ang kuan ang idol muda nga ano ganing upod muda bala nga kuan nga barangay Kagawad siya mangyapon. Isa mangyapon sa K5 John. Why po now? Hindi nagpabasa pa rin Ara naman tiba ba siya gina pirmi ga request nga makanta naman ko mo. Tay kami tingala kung daway kami kakita ginato sa kuan kay sa Aribalo ganin yang iyang distrito. Aribalo kun haro gali. Hindi ko na pag-iambal pa basi maabot siya bla. Kamanyari na magina-booking ko ni Jono. Total ga sabat man to si Janti, hindi ko na sa pagkantahan anaya. At yung K5 John, kinuduga siya, doon nag-cooperar man sa sato. Cooperar man sa sato na. Oo. Nag-resist pa ka K5 John, good boy lang di siya. Ate, very good wait tamay mo, tigin ako yaw gagamit so. Panamit siya pananam sabi siya lingko siya lingko tigin dalan lingko tinga nga naguntat ka na sa una sang tiempo digo nga nagbalik ka pa yan abi kay gindalan man ko abi sa mga grupo mo nga nyati taragnak man laway ko pagkakita ko amo nang budlay kung mag-adik ka na mo kay man nga Pisan maguntat ka pa pagkatapos dugay-dugay kung makakita ka na maliwat taragnak man laway mo. Kaya diktos ka na mong. Hindi black K5 Aron? Amo gid sa K5. Sige. Ayos. So, why mas may nadakpan nga iban siyam lang isa? Yes, siya man ang kag siya gid ang subject sa aton nga mga pulis sa ila sini nga drug bypass operation. Yes. Okay, sige. Sige ka K5 John. Bantayan na nang sang dugang detalye karon kung pila ditanan ang market value kag grams ang suspected subo kag kung nakadugay kay K5 John ang monitoring sa pulis diri sa subject nila kay K5 John. Sige nga press report pinadulong gid sa kaluan sa DTX Coffee Mix may kape ka na naka-detox ka pa kag ni ka K5 Ray S Payaw Malay nga panagagid na pumuluyo sa banwasang Pototan. Ako naman si K5 Aron Del Pollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. K5 News FM. Kampiyon Report.
Nabatean mga ka-K5 ang flash report nagikan sa patrol. Upod sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo, direkta sa may distrito sa Mandurriao, sa may barangay Bulilaw mga ka-K5. Iniwat ang drug by bus operation. Tinindakpan ining subject nga si John. Nakuha, na-recover ang mga 11 tanan ka sachet sang suspected shabu nga sa diin. Na-recover siya sining posisyon. Sang ginhiwat ang drug by bus operation, ginako man ni John, kagagamit sa illegal nga druga. Siyempre, kung may mga may mga upod siya nga gusto nga magpadala sa pagpagamit, ginadalaan niya man, ginabaklan niya, pagkatapos ginadalaan niya, ginapaulian lang. Ginabalaman pauli siya, may ganansya nga gamay hindi man na pwede nga ang paulian niya, way sa ganansya. Pati na dakpan gisa sa ato sila mga puliso, mga ka-K5. Sa mga balita, inabatiran Builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, naga-star ka bala sa bala ng balahaon nga mga lugar, kag matubig nga mga lugar, paborito nga amo ning paborito nga balayan sa mga lamok. Pagkadamo-damo naman sa mga biktima sa nga dengue nga daan mga ka-K5. So taas pa lang imo nga hilanat, no? Kamay kaupod nga mga pagsakit sang ulo, pagsuka, kag pagpananakit sang kalawasan. May naobserbahan ka nga bala nga dayon tubo nga mga pula-pula nga rashes sa imo sini nga guya kag sa imo nga dughan baw. May posibilidad amo na sang sintomas mga ka-K5 nga ikaw ang naigo na sang dengue fever o kon dengue virus. Kinanglan nga mag D3 Bio ka na. Nga kaya ang Klinika D3 Bio mga ka-K5, isa ini ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho tanan may maayo nga mga natural antimicrobial properties, labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas into monoglyceride. Isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sang pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCTs ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo sang ato sini nga kung ikaw ang ginadingge na. Sa ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod nga malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw na impekta na sang dengue. So gani sa aton nga mga kauturan, patinluan og sara naton pinagi sa inang panago kon pagtinlo kag para nga hindi mabalayan sang lamok mga ka-K5 nga nagadala sang dengue virus. Likawan ang pag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton nga balay kag kinahanglan nga mag D3 Bio na kita, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kani kung gusto nyo nga mag-ayo, mag Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist mga ka-K5. Ang Klinika D3 Bio mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede man mabakal sa Shopee o hindi gani sa tanan nga mga klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Alas 10:39. K5 Music FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo.
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, May TC, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics, gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Okay ka, may kape ka sa K5. Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampiyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Norita Mikin Pama, taga-barangay Talikanan, Pasig. Nagdaog sang 10,000 sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Permigid ako nagbakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testing ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may TC kag DTX Coffee Mix. Salamat, Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow!
Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miag-Ao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miag-Ao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Aga pamati gid ko sa K5 News FM kay namian ko daan sang kampiyon talk show ni ka K5 Alex Escalante. Gakalingaw gid ko daan maglantaw kag mamati kapin pagid kong ang guest na gwapo ay the best gid. Ako si Karina sang Pavia, tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-up kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos ti gani ha? Awayon ta kakaroon. DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamo man ni Boyet. Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Aloha. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagan.
Aton nga oras karon nakalabor kita sa 50 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangaragad dugay-dugay i-check nato ang latest weather report nagikan sa ato sini nga local pag-asa sa sini nga matinion mga ka-K5, no? So acknowledge nato na nga ato sini nga mga no? Ato sini nga mga iban nga mga followers. Sa kay Romerico Libuon, ya idol, maayong gabi, nagapamatig kami kada gabi sa imo. Lihog tamyaw sa anak ko nga si Kristan Libuon, kag ang asawa ko nga si Kimberly, kag si Inday Mahusay. Salamat kid, idol, and God bless. Sa kay Ronel Pugaw, good evening boss. Pa-shout out sa AAR Auto Paint Shop sa Dumaraw, Capiz, Barangay Bungsuan, Sitio Cruising, Ramos. Okay? Sa kay Bob Diliho, mayong gabi idol John, watching lang ko Kay Jenny Halyurina, good evening idol John, kag sa tanan-tanan. Mayong gabi lang sa kay Jenny Halyurina, no? Sa kay Raquel Gubatanga, mayong gabi Sir John Kapulot ko sa mga karadyo bandira noon, ka K5 News FM 88.7 na ngayon. Amuman kay Ma'am Rio Tabuada, sa kay Undoy kay sa kay Ma'am Fobi Tabuada, sang Barangay Gustilo Lapas, nagapamati gid sa Radyo Bandira noon, ka K5 News FM na ngayon. May gabi lang sa inyo tanan-tanan. Kag sa akon nga pamilya sa may Barangay Tikod, pamilya Gubatanga, Dilag, Palma kag Habonita. May gabi man sa inyo tanan. Sakay kumpol kuno nga nagapamati sa ila nga balay, may radyo na siya, mayong gabi kumpol. Alin sa kay Raquel Gubatangana. Okay? This time i-check naton karon ang latest nga weather report. Nagika sa ato nga local pag-asa. Kung kita sa kay Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead. Sir, may gabi sa kanya sa Promatisan kita ni Sir. Yari pinapaling na kapapalaw, kalang niya adlaw, Lunes sa Pebrero 3, 2025. Northeast Luzon, nag-apekto sa Northern kay Central Luzon. Santang East Luzon naman nag-apekto sa nabilin ng bayan sa Port. Ang Wakayas, particular na sila sa Iloilo, alam niya kalangitan, napansin na rin, nagluwas sa mga isolated, ng mga pagbulan, pagpanginat para doon dala sa East Luzon. Mahirap ang pagkakasarangan niya hangin, mag-aanin ng mga sidlangan para sa tangan, magdala naman sa makana ito itong makasaragan sa pagbalot sa kadagatan. Ang tansatang temperatura nasa 25 to 29 degrees centigrado. At ang nagtatunod alas 5:54 kayo na sa hapon, magabot lang alas 13 sa aga. Ikaw na pinakawalan K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid mga ka-K5 na batian ng latest weather report nagika sa aton nga local pag-asa. Apod sa kay Charlie Depra, Engineer Charlie Depra sang ato sining pag-asa mga ka-K5. Sa ato sining mga pinalangga nga mga tagparamatiti, ano pa? Sa mga mangingisda libre subong ang pagpangisda, libre lagaw sa dagat. Wala kita sa palabuton nga bagyo. Wala sa may nakita nga mga weather disturbance or low pressure area sa sagwa sang pungsod kag mapalapit sa ato sini nga pungsod mga ka-K5. And sa iban pag naton sini nga mga kauturan dira nga mahilig mag-travel agkadto sa mga beach resort o lagaw kamo kay way problema ato sini nga kwan nga ato sini nga chimpo subong daw way kontra chimpo mga ka-K5. Shout out nairiwat ang iban nato sini nga mga followers, standby kamo kay masaot ma-discoter kay standby kamo damo na hidlaw sang turagsoy sa iban nga mga barangay ginapaglibot namon sa mga barangay sos kining sang mga pumuruyo mga ka-K5 sa niya K5 John niya masaot na mataron turagsoy sining ko ayos turagsoy gilang na standby kamo kay pang shoutout ko nina ato sining mga followers mga ka-K5 sa kay John Luis o Kati Singson niya pa shoutout Sir Idol sa kay JB Sunamre sang barangay from Barangay Guapo. Grabe ba? May Barangay Guapo magaling. Tiwala dit Barangay Laway.
Sa kay Raquel ko Batangas, niya sa sulid ko nga mga tagpalamati sa kilid ko di. Si Sir Fernando Patinio Jr. kag sa asawa niya nga gwapahon si Ma'am Marcia Unlayaw. May gabi lang sa inyo tanan. Kag sa kay Richel Tuando da niya Papa John. Hello po, good evening. Hello to all Pututanons watching all the way from Kuwait. Okay. Sa kay JR Banilad. Pa-shout out Idol John watching from Manila, Bulacan. Kay Mark Vincent Javier, good evening. Shout out man kay Bob Dilieho or Diliho. Pa-shout out Idol John Kapulot diri sa Suok proper. Kay Jocelyn Pacheho, mayong gabi. Sa kay JB Sonamre. Pa-shout out ko na sa kay Boss Joker o Kati Singson. Kay Raul Lihano, Idol Call nga Heart. Okay. Sa kay Karen Rodriguez, may gabi Idol. Sa kay Chirian Miha, may gabi man. Chirian Miha, ba pasinsyagid. Why tagid kada madulungan sa nga extend food supplement for men. Ay gitsimpo, pertek sako gid Ma'am Chirian Miha. Ay gitsansa. Sa kay Marbor kada may gabi man, kamusta na sila niya nang extend? Amo ni pamangkot sa niya, kamusta na si extend? Sige lang paano ko niya ka chimpo? Pachimpuhan ko Pag makachimpo ko, i-message ta ka, ha? Ma'am Chirian Miha. Sang RMC Pharmacy, dira sa may Tagbak, haro. Sa kay Romeli Buon Bunda niya, good evening, Idol. Watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and Libuon family from Barangay Rima Rizal. Thank you, Idol. Ayos. Good evening, John. Long time new here. God bless your fan since COVID. May gabi man. Inita maknalit si mong ngalan kay ano ni sa man? Ano ni sa nga kwan ang gingamit mo ni in-check ni nga sulat. Inilin Villamor, may gabi Idol John, pwede ka pangayo radyo. Derico sa may Bunta Talaharo sa Block 8 Lot 3. Ara, EJ Cordobaho, Bausos Maria. Damo-damo na di kay 5 EJ, Anon ko lang ni man. Sa kay Eve Cordobada, Aria Eve niya, no? Perintero ni EJ niya. Good evening, Idol. Ari ako sa Block 17 Housing, Mandurriao. Nagatutok kami pamati sa balita K5 News FM from Kampiyon nga istasyon. Sa kay Karen Rodriguez watching from Lopez Subdivision, Barangay Duluna, Ribalo. Kay Jenny Halyorina, niya perti drug sa Iloilo, wala untat, amugid. Rosanel RTJ Giliano, good evening Idol John, good evening man. May gabi sa mga taga-barangay Magsaysay, Lapas. Kay Binjas Torias, good evening man. Kristen Gardose, good evening. Kay sa kay Hernie Doriza, Idol kanta bawal na gamot bla. Silang bla maturag so ipagani tado kay dugay lang Fred Pasgala jo Campo, good evening. Kantahe sir kay nahidlaw. Sir, kay nahidlaw man ta o sang kwan inang bawal na gamot karon na. Request ko bawal na gamot siling ni Hernie Doriza. Fred Pasgala, Jucamboli, good evening team K5 Fans Club Chapter 2 officers and members. Mayang gabi kay Princess Lopez. Siling niya, good evening. Nyor, good evening. Shout out sa kay Miss Barbara Ocampo sang Hibaw-an Sur. Upodya si Kagawad Varon. Thank you, Yor. Mayang gabi man, hindi na Yor kunsyal man abi. Nana di sila nga ngakon nga, nana di sila magtawag sa akon, Yor mong mi. Ayaw pa, ginlaganan ko lang Yor gali, no? Hindi nila tani kunsyal, no? Para nga magpanatili ang pagtawag nyo sa akon nga Yor. Mayang gabi lang gali, halin si kay Binja Storias. Good evening sa
inang CGSS sa Dumangas and 612 second o 612 PCGA Squadron Western Visayas. Sa kay Delia Camacho, good evening idol, watching from Dine, Y. Sa kay good evening idol, watching from Pututan. Sa kay Luna Mundido, good evening mga ka-K5, listening and watching from Hong Kong. Keep safe always. Sa kay Kevin Mark Matanga Galio, may gabi idol John, shout out lang. Sa kay JR Banilad. Kay Chirian Mihanya, idol, ari kami nagasunod si imo. Ang extend wala gid. Sa kay Barangay Kagawad, Robilar Inday Galiano, da mayang gabi man Kagawad. Kay Glenn Gerhim, mayang gabi lang Kagawad. John, shout out sa mga taga Barangay San Isidro La Paz. Okay? Okay, sa kay Romeo Merlinda, mayang gabi pare. Mayang gabi man pare. Sa kay Romeo Bilibuon Bunda niya idol, hindi man ko pagkalimte, watching you live from Barangay Rima Rizal. Please greet Bunda and Libon family. Thanks idol. Ayos Kay Chirian may Mihal niya ayos Okay kalma lang bla kay taldalan tagi ka na extend kung magkachamba. Kay GR Banilad, good evening John Capulot, shout out sa kay Kevin Mark Matanga Galio. Pre, loud and clear sa may Barangay Hibawaan Norte, Mandurriao. Siling ni Romeo Merlinda. May gabi kay Merly Bustillo, kay Jobert Carabuena. Mayong gabi man sa kay Bam Sky Vlogs. Good evening Sir John, great kulangda ang Security Department sa Iloilo Mission Hospital. Gapamati kami diri kag sa Balsida family. Sa kay Delia Camacho, idol watching from Pututan. Okay? Ayos, wala sige. Ready na kay 5 Bon. Lastado na. Pamasaot na taturag soya. Pabalhas tanay kaya ginatuyo ko. Karoon lang ang bawal na gamot Taturag soy tanay. Ready. Fire! Woo!
Abi nyo, isa lang ha. Waswas, waswas! Ikaw ang ilagam ko sa tanan nga tiyon. Sa pagbutlak sang adlaw, kag pagtulog sa hapon, tubig ka kag tinapay, sang akong kabuhi, kag sang atong gugma, nga hibit kag hamili. Sa saan ko pa magbalik ang mga tinion, naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ano na walang ayhan o dalang kuhanon, yagtong aton gugma na walay kamatayon. Law kainit ang araw, kag dapyas ang balon, hangin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung liwat mapilion sa puntang ko, wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Sa saan mo pa magbalik ang mga tinion, naliwat ko makita ang yuho mo sa akon. Ano raw walang ayhan o dalang kuhanon, yagtong aton gugma na walay kamatayon. Law kainit sang araw, kag dapyas ang balon, hangin pukaw mo sa dughan ko nga nagkakatulog. Kung liwat mapilion sa puntang ko, wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Wala nang sinipan ikaw, kitlang palangga ko. Ayo! Ow! Kadlaw mo si K5 bon sapyo ba? Malay mong mga kanta ka mga saot mo medyo may pagka kuan mong may pagka ano ganin yung mga grupo ni kakanta sang spagiting pababa at pataas. Mga kakibay. Ako na yung amon mong dula na tuyo nyo. Para maranggali. Grabe saot ni Jojo Sidano kag ni kuano ni Chirian Mia si Delia Camacho ba pa shoutout ko sa mga nagadrisco dire sa may Bagakayo. Grabe disco sila sang Turagsoy kag sang sang palangga ko. And sa kay Ging Panagiton da may gabi man. And sa kay Jojo Sidano kay Chirian Mia saot man siya ni kay JR Banilad pa shoutout idol sa family Galio nga taga San Juan Mulo Idol John. Ayos Wala, sige. Ang mga balita ay ginabatan ng Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang extend food supplement for men. Kay pang pagkatapos yung saot, pagtapos yung disco sa kwan. Disco mga kakifay ba? Disco kamo sa banig, disco kamo sa katre. Gamit sang extend food supplement for men mga kakifay.
ang Extend Food Supplement for Men, mga ka-K5, may maka na sa kaklabuwas kang maka ni, ang alam niya sininga isa ng lipidyomiene. Lipidyomiene or maka, or ginatawag man siya ginatawag naton mga ka-K5, nga inang Peruvian ginseng. Muna sang maka. Anya sina nga unod, mga ka-K5, nagabulig ina para sa paghatag sang grabe nga stamina sa lawas ang tawo. Nagapabulig sa ginatawag naton nga erectile dysfunction. Kag medyo hawot-hawot lang imo sining nga resistensya. Amo na siya ang ginahatag nga ginabulig nga dulot sa aton nga lawas sang sining maka o kung lipidyomiene o ginatawag naton mga ka-K5 nga Peruvian ginseng. And ang klabuwaska naman nga isa pa gid sa mga sangkap sang Extend Food Supplement for Men. Nagabulig naman niya mga ka-K5 sang pagpanami sang sirkulasyon sang aton nga dugo. So kung nami ang sirkulasyon sang aton nga dugo, nami man ina mga ka-K5 ang inang function sang aton sining ikayong lawas. Ilabi kag labaw sa tanan ang pag-function mga ka-K5 ni Manoy. O sang inyo sining nga tarugtog. Di pa ikaw magka-intindi sang tarugtog. Ang kwan blang nagapamintana blang nga kapitan nyo da. Amo na sa mga ka-K5 ang nami. So kinanglan para nga magbalik ang kainit sa imo sining pagpalangga sa kay misis mo. Kay sa kay mister. Mag-inom na kamo sang Klinika Extend Food Supplement for Men. Bakla nyo na sa mga butika, sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, kag i-add ninyo sa cart sa Shopee. Hindi ka mo kabakal sang Extend Food Supplement for Men. Si Cherry Ann Miha, dugay-dugay na ni nga naga-request kag naga-order, nakaubos gurong stock. Ang mga ka-K5 sang Extend Food Supplement for Men. Ay damo sa nga pangita kuno sa iya butika to sa may RMC Pharmacy blada sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro da sa may Atubang blada sang kwan sang inang Tagbak Terminal ara da si Chirian Miha ang iya nga RMC Pharmacy tiga pangita kuno sang Extend Food Supplement for Men to ay pwerte o sige record lang guro ano man matabo man record lang guro kay ilang alam buhit tanay komersyal. No, K5 Bon. Buhit tanay commercial pagbalik karon i-record lang aning interview kag i-send sa aton. Para nga kano ini gani balik man lang ni K5 Baron na turo tambay lang na kay tawgan ta ka karon na. Ba kon kita ma-interview kita live sa aton sini nga hepe. Okay? So mga ka-K5 ang tanan nga ang Extend Food Supplement for Men mabakal naton sa mga butika nationwide. Sa tanan nga man nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Aton nga oras alas 11:14. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500, ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500, ang pinakakampyong antioxidant. DTX 500. DTX 500. Masami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa matasig nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee
Coffee Mix. Sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko kagard, sige kog pulang, luti kog buntag gabi mo, nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Elsie Hamotilio, Pakyat Oton. Gapasalamat gid ako kag wala akong mag-expect nga ako ang magdaog. Gapasalamat ako sa Klinika de Alternativo. Bakal na kamo kay base may chance kamo nga magdaog kay epektibo gid ini ang D3 Bio. Salamat gid kay Dr. O. Gani ikaw kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap
hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ka... Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity. Ka ba sa mga papremyo sa Pebrero 14, 2025? May cash prize, flower bouquet, cake, dinner date, kag free makeover para sa inyong nga duwa. Bisitahan lang ang aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 Digital para sa mechanics kung paano magpasakop. Share your nakakakilig but unique love story sa DTX 500 and D3 Bio K5 Feb Ibig. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Alojado, Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon na kalaborita sa 25 minutos na kaligad sa alas 11. Ngayong gabi lang nagali sa kay Paribiboy Cadiz diri sa may barangay East Baluarte. Monitor diri sa ato sini nga pagpangalaga. Paribiboy. Ngayong gabi lang da. Kasi nga material ni check nato sini nga patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo.
ay maga-interview kita sa hepe sa ato sining pulis. Kay kang tanan sa sining ginhiwat nga drug by bus operation mga kakayfan. Dira sa may barangay Bulilaw sa distrito sa Mandurriao nga sa diin nakadakop ini sang personalidad ni Jan nga nag-ako man nga ini siyang nagagamit sang illegal nga droga kag ti siyempre kon pananglitan nga may mga upod siya nga magpasakop sa iya sa pagbakal ginabaklan niya man kag ginapaulian kuno kon magkitaay sila ka magkilitaay sila sang iya sining mga kaupdanan nga nagapahigop sang nagahigop sang sining shabu mga ka-K5 no. Daligid lang sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpermati kay kina-contact naton karon si K5 Aaron Lloyd Refuyo para nga makuha naton ang pila ka mga development report ay kang tanan sa sining ginihiwat nga drug by bus operation sa subong gila mga gabi mga ka-K5. Shoutout ko no sa kay Neutral Solid Riders. Halin sa kay Binja Astorias, kay Arman Baco Guaida, mayang gabi man. Sa kay Richel Rojo. Na shoutout lang dira sa Uma sa San Miguel. Si Nong Sitoy kag si Ricky. Mayo lang nga pagpamati. Ara na si Aaron. Kay 5 Aaron, no, standby ka no kay ginatawagan ka na subong di og kabi kwan inang pick up no sang tawag si imo sa ato sining technical partner para nga makuha na naton ang latest nga balita kag information mga ka-K5 nagikan sa kay ka-K5 Aaron Lifuyo agud sa pag-interview man sang aton sini mga ka-K5 no base naga-interview man sara na ay lang sa sini nga mga tinion. Check na naton karon ang report ng impormasyon nagikan kay K5 Aaron Lloyd Refuyo direkta sa barangay Bulilaw sa distrito sa Mandurriao. Aaron sa report standby. K5 News FM Hampion Report. 5 Aaron. Go ahead. Zone, okay, sige, proceed. K5 Zone yung update rin sa kasang drug by bus operation sa Iloilo City Police Station 7. Based sa interview natin sa K5 Zone kay Police Captain Tuburan, na nagdangat sa 5 kagramo ang kabugaton sa suspected sumo or isang on-streetanan ka mga plastic say ang na-recover nila nga may market value nga estimated sa 34,000 pesos ka K5 Zone. Kag based man sa police, nagsunod or nagdangat sa 3 kasimana ang monitoring kay Jan Otson na K5 Zone antisa nga natigayon nga nadakpan subong gabi kag ila pag na ipaidalom sa investigasyon ng K5 Zone on din pagid ni ang area of operation niya kag kon diin siya nagakuha sa supply sa K5 Zone. Kakaron K5 Zone preso na siya diri sa may Police Station 7 kag natarana nga ipa-drug test kag lakip na sa pagpasaka sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ka K5 Zone. Okay. So ara si Hipe? Sa K5 Zone. Naglakat na? Yes, sa K5 Zone. Okay. Oo. So ano ang mga investigasyon ni Sir Tuburan? Based sa na-interview natin siya kagina ka K5 Zone, nagkatak kita sa recorded. Suno sa iya, nga 3 na ka simana ang monitoring ni Nadri sa subject antes nga nadakpan sa kontubtob nadakpan subong gabi. Kag kamo ka K5 Zone, suno pa sa iya, iga-investigaran pa nila kung DNA ang area of operation sa subject ngayon kag kung din siya nagakuha sang supply niya sang illegal nga droga. So the way pagid kuan gali way pa sa sang concrete nga ginaluad kun diin sa nagakuha sang sining iya nga mga supply nga pang nagtagyaman sa iya nga mga grupo kuno nga gamit man sang sining illegal nga droga K5 Baron. Wala pa ka K5 Zone kay nasa area limited ang mga information na ginhatag diri sa subject kag kagina kag K5 Zone nakipanggali sa nakumpiskar ang iyang motorsiklo ngayon nga isa sa posible nga ginanantaw sa pulis nga ginagamit niya sa pagtransaksyon
ka K5 John kay taga Mandurriao siya or taga Bulilang Mandurriao, pwede nakadangat pa rin siya kay K5 John sa area sang city proper. Okay. So din gani giniwat ang drug bypass operation? Diri sa may Fuentes Street sa K5 John sa, okay. sa barangay Hipodromo City proper. Ako na mo ang drug bypass operation gali diri sa may city proper sa may barangay Hipodromo pero ang subject among taga barangay Bulilaw. Yes. Okay. So Station 7 gali ni ang nagdakop siya? Yes. Station 7 ni daw dira na sa may barangay Tansa Esperanza, no? Yes, kay K5 John. Sakay ginapamunuan ni Police Captain Tuburan. Yes. Okay. So sige. Siya lang isa ang nadakpan din ginako yaman nga nagagamit siya pero ang hambal ya kung why siya nagabaligya pero kundi ginakuan lang nagapadala lang sa iya mga grupo yang nga gusto nga maghigop man gapadala lang sa iya. Yes, amo nang according sa statement kay nasang subject ka K5 John. Pero tiyan mo man nagyapon kung magpadala kag ipanghatag yato kag paulian yabot sila mabaligya magyapon. Laban gid kay K5 John. Base ginaganansyahan niya pagani guro araw-araw man nga pagpadala sa iya araw-araw man nga hindi siya magaganansya o hindi bla? Yes, sa K5 John. So sa ti may paghinulsol man galing tayo muna na galing ulihi lang paghinulsol. Pinulsol. Yes, ang mga K5 John. Ang balyal niya sa mga gusto din magamit. Nga mga kwanda, nga mga gusto magamit, siya may mga buot naman kamo. O siya gambal yan nga hindi na kamo magamit, yun na sa batya, ang gambal yan may mga buot man kamo. Yes, K5 John. Ay kanami nga klase te. Ayos. Yes. Sige, proceed. Okay. Kay K5 John, ari naman di siya sa may Police Station 7. Kaya di amo na talana man siya ipa-drug test. Kaya di amo na, pasakaan mo sa K5 John sa kaso sa paglapas sa RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kay K5 John. Okay. Kay K5 John, sige. Kaya gini nga balita, ginadulunggit sa kaluan sa Extend Food Supplement for Men sa mga mister, mga kalalakihan nga wala na sa puwersa magbembang sa kampana ni Mrs. Kag sa iban pa nga mga ulubrahon. Grabe kampana gid mag-inom lang sa Extend Food Supplement for Men para nga mag-energetic kita or mas manami ang aton niya puwersa kag nagapanami man sa blood circulation kag nagapahilway man sa posible balatian sa korason sa K5 John. Gikan diri sa city proper o kung ginagdolong man ni K5 Ray SPO Malay nga panagagid nga ang pumuluyo sa Banwasan Putotan. Para man sa K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang follow-up report nagikan sa patrol upod sa kay ka-K5 Aaron Lloyd Ripuyo lakat nagali si Hipe naway nato no abtan kimpo gidabi sang inog hatag ta sang komersyal mo antes siya mga ka-K5 nga mag hata may may kimpo nga makapa interview ko tani diri sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5 no. So ang mga balita ngayon nabatian ang builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Sa ato sini nga mga tagpalamati sa ato yung makauturan. Kasi kung makauturan tabalang nga, inabalang mahilig sa kafe, inang hindi bala mabuhi kung may kafe ang ila sini nga lawas, ila nga kagalingon, mag-inom na kamo mga ka-K5 sang kafe nga healthy. Yari ang kafe nga wala sang natudo nga kalamay, kag kafe mga ka-K5 nga wala sang acid, kafe nga hindi acidic. Yari na ang Klinika DTX Coffee Mix. Produkto ini sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Nabakal ninyo ini sa tanan-tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Kaglakip na sa tanan nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga napahamtang man sa mga pila ka mga lugar dito sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga nationwide. Sa ato sini nga pagpangalagad sa mga sulid naton nga mga tagpalamati galas ang K5 News FM Iloilo. Ang nagalantaw diri kag nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7. Nang wala gibla sa Iloilo ilang nga mga radyo.
Niya to dito nga nagreklamo sa may East Baluarte. Ay way man to sa madakpan siya niya adlaw gabi 24 hours siya nga pamati na mundi. Kaya may sulod si EJ. Pati ako naman mabasulan. Ibot kay 5AG man. Kaya kami madakpan diyaw. Pangakig sila to. Nga pamay. So mga ka-K5, bottom sa madakpan dira mga ka-K5 pamati lang sige-sige. Kung madakpan kamo may libre kamo nga isa ka box nga Clinica DTX coffee mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Sa ato sila nga pagpalaga mga ka-K5, barikay kita dugay-dugay ha. Sa ibang pagit nga mga balita kang information, mata kita liwat dugang nga mga commercials diri sa ato sila nga pagpangalaga. Aton nga oras, alas 11:36. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus. Passion and series of every number of K5 review. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. And together, we are back the party. And together, we love the evening this morning. The towards to the sky. Let's open wide your legs really wide. When the world becomes a fantasy and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga actors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to grow us to where our Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo.
Tatlong taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Ano ba? Tabo siya ako daw. Luha ako. Sabi mo yung Pasko. Ngayon na, tadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya, Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodline activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Nagbago man sa pagdinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong matatak puso ay nananatiling gabay, naghimpilan ng bibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang namin naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Noong mabago sa K5 dito sa Iloilo, ang karangalan ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon na K5 na namin ngayon. May di tinundaan na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Dr. Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayong saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang K5 Kaligawan sa Karsada. Mula sa simpleng pinapanig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghaginak ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ang aton hinagyan, wala sa makatuglan sa pangalan na magtugay natin, ganito. Nakasubong sa isa ayahay, nagating ng sumut sa sanagaw, tuwing natin prinsipyo, dedikasyon, at integridad, ang mga pabilin, bilang katuwid, ang mga edad, bilang inyong matutuod, na K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagdayaan sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakarang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating
sa gawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FMBM. Asahan nyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsidihan mga ka-K5. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapo na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko, kalkalinawan. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad ang aton nga oras karon na labot kita sa 46 minutos na nakaligad sa alas 11. Kini nga materon i-check nato ang mga detalye na sa mabalita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Check naton mga report kay impormasyon nagikan na sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. Kini may kang tanan sa report nga ng mga nagapadulong sa may Sunset Boulevard nagalagmay na kung ipaanggid sang tinalikdan nga mga inadlaw tungod sa pag-istrikto sang city government. Dari mga detalye sang mga balita mga ka-K5 pupun kita sa kay ka-K5 Kim Kaluyo sa sining nga mga tilion. K5 Kim sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 June gumanabo sang natahap kaki 5 June. Adlok na. Adlok na kay may LTO na. Ginaglain pa. May police pa. May nagaparking sang primero hindi bala? Oh yes kaki 5 June kay damo pa dagay nagaway. Sang parkingan. Oo, sang parkingan kag probably kalabanan dito sa nagliligad mga wala sang lisensya kag gapinadayaw sa dalan kaki 5 June na. Oh, gapinasikat pa nga sagi kalakato pagkatapos way mananggali sa mga lisensya. Lisensya kuno kay nanay lang. Iban mga motor nila way parehistro. Oh, amo gid kay 5 June ti subong, ti kay in the past few days nagalibot-libot kita or nagalagaw-lagaw kita dira sa may Sunset Boulevard. Ti kun i-compare naton ang kalabaon bala sa mga pila sang salakyan kay 5 June, compared mo subong, no malaka na lang kay 5 June kag tawag na sa unhan nga porsyon dito subong sa may Iloilo Sunset Boulevard. Medyo wala nagaway sang pila kay 5 June. Kag kalabanan subong ya 4 wheels ang ara subong sa may Iloilo Sunset Boulevard sang niligad damo pa yang mga motor pero kay naga ni kay 5 June no may naabtan kita kay ina samtang nagalagat-lakat kita sa nasambit yang proyekto nga ang kay mga may mga taga ano man to mo may taga Traffic Transportation Management Unit so okon na TTMU ti may magin pang flag down bala nga wala ga suksok sang helmet may helmet man tuod nga bitbit pero wala ginabutang sa ulo ara sa siko ara sa siko kay 5 June ko siko yung ginaproteksyonan niya basi kung matumba siya ito ko dya siko ya. Amo gid ka kay 5 June ti damo pagid ka kay 5 June abi dira sa mga tawag na sa lawayon man bala iban ka kay 5 June asa may Sunset Boulevard. Ti amo na subong ang ginatutukan abi subong kay since nga nag-deploy naman sa mga taga LTO ang pag dumili sa pag-inom o kun nang ining anti-drunk driving policy ka kay 5 June. At kay since nga subong adlaw ginstriktuhan naman ni Mayor Treñas nga nagambal siya nga hindi ya gusto nga may nagainom dira sa may Sunset Boulevard. Ti on the parts ng LTO ti dugay naman na abi nga bawal basta ga drive ka hindi ka na pwede nga nakainom ka or hubog ka kay 5 June kay pwede ka na mapriso. Kakapil pa inang lugar dira. Alagyan na dalan na dira nga mainom kay mo dayaman. Hindi bla, hindi man na pwede daw hindi man na ilimnan da. Mas tawhay ganito lukon kay kaina nag-Facebook live kita dito sa may area kaki 5 June. Mas tawhay siya, mas dami siya tulukon kun nagabanding lang, nagaupod sa pamilya, nagakaon-kaon sang sa tawag na nagliligad to, may nagainom. Iban nga kin pangbilin pa mga botelya sang ilimnan kaki 5 June bala kun diin sila nakaplastar. Tinakita naton ligat may iban to may mga nagapanipa. Mga dramhak mga tasi, mga tao sus Maria Ihune so
gaan ka mo tsansa nga makalagaw-lagaw kag gaan ka mo tsansa sa manami nga lugar nga lagaw-lagawan pagkatapos higuan nyo man dayon ka mga dramhak sa inyo. Sakto gid kay 5 John, ti dapat kung ano kamo katinlo sa balay nyo or sa kaugalingon nyo, dapat amo ka man katinlo sa mga amo nga mga lugar kay 5 John. Kaya makon mo sobrahan pa lang nga ni isa ka semana ti January 24 pa lang tugin officially nga ginbuksan sa publiko ti pala lang ka adlaw. February 3 pa lang subong ti Mayo na gani subong kay since nga do naging striktuhan do malaka na lang gawa to yang mga basura nga nagatawag na nga nagalinapta gid abi kay may mga waste bins naman dito no nga nabutang, and I hope nga mapadayon ini ka kay 5 John. Pero so far sa nag-announce diri nga striktuhan nga bawal na sang park and shot kay 5 John. To medyo naggamay-gamay gid ang tao. Si probably ang iban to yung mga magbarkada nga mga lalaki basi lagas nila yang magsuro shot nga dira sa may Iloilo Sunset Boulevard kay 5 John. No, so ginalikawan man ang inang road parking kay nagliliga damo tara nagabinaisay kay 5 John yung may mga reserve bala ang iban nabutangan pa sa mga tawag na ice box. Grabe, no? Ginago ang klase cobra na. Lagi nga dalan na da pareserbahan mo kaparkingan. Butangan pa sang soft drinks sang tawag na botelya sang soft drinks kay 5 John. Te kung ako na sa lakayon kag kwaon ng soft drinks daw. Kung ako karga ko ng soft drinks sa lakyan ko. Te may ara ko no naganegosyo da ka kay 5 John kag may mga pang barker o pa parking ka kay 5 John na dugo na kwartahan supposedly wala man tanay bayad na da sa may area ka kay 5 John no galing kay may mga take advantage bala para kurabi makapwesto dra mga tao te manukot sila bi tag 5 tag 10 kung pila man da sukot nila ka kay 5 John magpa park pero subong nga may gin-provide nga parkingan na hindi mo lang dalan man lang na dalan na da kay 5 John o galing kay ginagaway sila kung diin sila mapwesto iban na tama dami sila maglakat la for example may ideal spot sila nga pungkoan dira sa mapungko garing damo na blaga tambay dira nga mga salakyan iban tamad na to mag parking to sa unhan or medyo malayo-layo nga lugar naga-reserve sila dai kay 5 John tingnan nga reserbahan nila na kay kadalan gani na reserbahan mo ka inang parkingan nano nga klase ka utok niya masus Maria ang baganin nila kay 5 John ka mga abusador sa aton nano klase niya man ang baganin nila kay 5 John nga tawag na duhilaw balang pagbukas sa sining Sunset Boulevard kay do wala pa before ni mabuksan wala bala maplastar kon ano ni ang mga bawal diri ano ang mga regulasyon diri kay actually wala pa man sang turnover officially gid kay 5 John kay damo nagabusar wala nila na anticipate nga damo man sa mga abusador nga mga Ilonggo kay 5 John una lagaw-lagaw tapos lapta-lapta basura tapos pasaway dira sa may area depende na sa leadership mo kay kung ang leadership ni mo abi may ara sa ginatawag nga inang pagpa-implementar sa ginatawag nga inang disiplina bala no kung may kung sa bagay ti pagbukas abi kin dali-dali lang abi namong dapat tani bala pagbukas bala ning kompleto na tani mga sang regulation nga ginatawag bala kay pagbukas dara kay 5 John wala pa man dara sang basurahan sa pila ka mga inadlaw iban to kita mo iban nagalinapta dara sa mga basura iban napilitan niya magaboy dara sa over the bakod natamad magbitbit sang ilang mga basura tidamo sang mga mambal naton yung mga issue pila gani do isa pala ka semana kay 5 John yung nabuksan damo nagin pangatuba nga problema ang Iloilo Sunset Boulevard nga in which natuyo man tani do nga ano bla mangin tourist attraction kay 5 John no tistingan ko abin lagaw sunod nga may inadlaw nami da ma-appreciate mo kun way ko chimpo abi kay ga house to house ko abi mong sige lang kay masyaran ko ginada maka-chimpo kay para nga makita ko man ang lugar dira kay 5 John no astada ko no mga alauna alas 2 damo pamanda ko no may mga naga-park kilala gani ko nga hasta mag-aga iling ko siya, iling ko nadawan ka bugtawaw. Niya, sir, niya pasensya. Giling ko nga, niya nagpulaw ko siya niya sa Sunset Boulevard sa mag-aga. Dami ka kay 5 John. Galing sa mga, sa medyo sa uli-ulihi nga porsyon, medyo hindi pa to tanto kasanag. Compared sa diri sa may Tabukan and Navais, bala ka kay 5 John nga, very well-lighted na siya ka kay 5 John, no? So far, may mga policeman kita dara nga nagalinap
ta to make sure man nga safe ang mga pumuluyo or nagalagaw dra. Kaya di man naton mapaktan kay K5 John basi tawag na to nga galagaw-lagaw ka dra may matake advantage bala may mangkawit asang bag mo sa mga gamit mo kay usually amo man ang mga modos no kun diin damo tao kun diin damo pangayaw amo man ang ilang pangyanggaw sang kawat-kawat kay K5 John no. Ano alos usually damo tao hapon o kunaga? Usually according dira sa mga nagabaligya man dira sang mga ambulant vendor naton nga ang peak gid dira sa mga nagakadto dira mga around 6 PM up until 9 to 10 PM kay K5 John. Kung aga yate syempre mo na kung wala sila obligasyon, wala sila obra o mga naga-jogging or mga tawag na or mga kung gabi abi ila nga duty or night shift sila kay K5 John. Pero ma-appreciate to man dira kung aga kay K5 John na kaydo kanami gida magpa-init-init kapin pa kung may nabatyag ikaw sa imong lawas pakadto dira sa may Arevalo area no. So amo na subong nga kabay pa nga ma-sustain ang pag-regulate dira sa may tawag na sa may Sunset Boulevard kay ko basi bala ang rambagan nila kay K5 John bala ka basi una lang kagat nila or basi subong lang sila naga-stricto tapos pagkasunod niyan la wala naman. Ate sige. Siling ni Madam Hazel Mayer niya nagkadto ko na kagina. Siling niya damo tawo. Yan nag-agi lang ko kung nagpanaog. Budlay abi ka K5 John. Kapareho sa ina sa aton di budlay wala magpangita sang parking. Ako ginlakat yun ambot mga pilato ginlakat ko may 2 ka kilometro ato pa kadto pabalik ko kay Grabe exercise mo ba? Ako kung ganing ka live ako doon nahapo man ko alam ko nga daw kinapoy kagid. Kay K5 John do halos so naglakat lang ko to sa kaumahan doon sa may Leon kay K5 John naglakat-lakat. Daw pariyo lang nga nagpuli tato sa Leon. Mo gid yan kay K5 John namin dira maglakat-lakat dito kay na kay K5 John may mga holding hands. Iba niya ni kay na to kay K5 John may sumala ko mga minor de edad para naga-challenge pa sila kay K5 John nga mag lips to lips. Agoy. Korea ka ba mga kita mo ng minutos nga halukanay kay K5 John naka-live pa ko kay na nalikaw ko lang sila kasi syempre mga minors pa kay K5 John. So sana all. Basi balabudlay himuon nila nga paliwansan dira kay K5 John. Disgrasya basi maparehos man sa may ding pirmi na ginapali mo himo paliwansan sa Nabitasan. Sa may love Garden of Love. Garden of Love. Ano man amo ni sa aton ka konserbatibo pagkatapos amo kamusina. Lang ganing pumiyayaw ko pangaki gaton mayor ni kagaton nga mga konsyalde pagkatapos amo galit kita sine. Law. Iban to ganay siguro kay K5 John basi wala pa to kalisensya sa ginikanan tapos makitaan mo lang nga gahalukana hindi mga edad nila do mga 15 pala to. Aragay. Dugay na busong na. Ate sige lang kay adlaw pamasyaran tada kay lantawon tang sitwasyon permi. Yes, K5 John. So, mo nang update dira sa may Iloilo Sunset Boulevard. Basta ang mga madakpan, for example, abi mga positive sa breath analyzers ang LTO, pwede gid ka mo ma-preso, detain ka mo sa prisuhan So, mo na ma-update dira sa may Iloilo Sunset Boulevard o podri sa aton siring patrol si K5 Ramelo Rams Palek. Ini naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Salamat kid na batian ng report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. This time sa iluhan naton ang katapusan ng mga balita nagikan naman kay K5 Jenny Kauyunan. Si Mayor Jerry Treñas ginadumilian na ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon dira sa may Sunset Boulevard. Ti amo na gani di pwede ka inom da kay hindi na daya ilimnan. Ralagawan na daya nga mainom kamo inyo daya man. Kaya man kamo pagsunaid man. Pero mga detalye sa mabalita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report. Kay K5 June, ginadumilian na noon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pag-inom sang makahulubong ilimnon sa may Sunset Boulevard epektibo subong adlaw Pebrero 10. So kay Treñas, K5 June na tala ini nga mag-issue sa executive order agud mapatuman na ang pagbawal sang pag-inom. Nakita sang alkalde kay K5 June nga prone sa aksidente ang mga nagalagaw sa Sunset Boulevard kun ang mga ini ang nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Dugang pa sang alkalde nakipag-angot man ini kay
K5 June sa Land Transportation Office Region 6 agud makagamit sang breath analyzer sa pag-check sang kada salakyan ilabi na sa mga nagamaneho padulong kag pagwa sa nasambit nga proyekto. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Timing gid K5 no? Timing. Oh. Wala tiyempo mga K5 diri sa ato sila nga pangalagay kita buwasa sa mo may gihapon nga tak na kagwaragwagan. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Aluado Kapulot para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM.